Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanda karon nga adlaw Martes, pitsa 7 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, DSWD. May door-to-door sa payout nga ginapatigayon sa Western Visayas. Bayulab sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital yara na sa final stage sang proseso antes mag-operar sa Biyernes. Magbayaw pilason matapos naglapanay sa siyudad sang Sipalay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nakabaton sang dugang naman nga 3 ka petisyon ang Korte Suprema batok sa anti-terror bill nga ginlagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte sadtong Hulyo 3. Ang tanan nga petisyon ginaduso sa Korte Suprema nga magpagwa sang temporary restraining order agud punggan ang gobyerno sa pag-implementar sang layi sa Hulyo 19. Ang 3 ka petisyon ginpasaka nanday Loden Mel Santa Maria kag madamo nga professor sang Far Eastern University. Subong man ni Congressman Edsel Lagman kag Makabayan Black sa House of Representatives nga ginpangunahan ni Bayan Muna Party List nga representante Carlos Isagani Sarrate. Sa karon, hindi pa may balaan kung bala matalakay ang petisyon sa regular full court session sa Korte Suprema karon nga adlaw Martes. Ining petisyon nagapangabay nga kung mahimo itagaan sa nagakaigo ligwa ang ginatuso nila nga TRO. Mapunggan ang pag-implementar sini sa palabuton nga inadlaw. Madamo sa mga sektor ang daw hindi kompormi, nagakabalaka, nagakatahap nga basi gamiton ang among layi sa pagtapak sang kinamatarong sang pumuluyo. Pipila ka mga layi sini nga ginakahadlukan sa pila naton ka mga kauturan amo ang pagpandakop samtang suspitsado pa lang ang isa katao nga kumo ginatudlo terorista. Kinanglan sigurohon nga wala paghingabot ang among layi nga kon nagakontra ka batok sa administrasyon itag ikaw nga terorismo dakpon wala sang manyaminto diaristo kag ilupot sa bilangguan. Kabay pa nga ang ginakabalakan sa pila ka mga sektor hindi matabo kung i-implementar na ang anti-terror bill. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44. Mabalik kami pagkatapos sang pila naton ka mga pahanumdom pero nagaagda kita sa aton mga plantador gamay itdalagko man sa pagpatubas sang dalagko sang inyo tubo. Basta ka magpili lang kamo sang baridad nga may mataas nga panubason kag siguruhan nyo lang nga libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo kag abunuhan gininyo sa sulod sang 35 tubtob 45 dias kada ektarya
apply kamo sang anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Sigurado, gipi garantisado kag dalagko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton tungod ang unique nga abono may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalagko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga malaligyan. Sa duga nga kasayuran, makigangot lang. Kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ni. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karuntag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalangan malasig pero si
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang Action Radio Philippine Standard Time las 4:52 morning na bilog nga Bacolod kag Negros Occidental. Aber diri kita ang patrol nagalagulad na sa bilog nga Dakmanwa sa Bacolod. Ginamonitor na ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Idulong sa aton ang nagapanguna nga balita, pila ka mga presyo sa merkado kag iban pa nga sitwasyon dire sa Dakmanwa sang Bacolod. Updan kita karon nga adlaw kay Martes upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, good news, Action Fred. Kay hapon ang Western Visayas, kung particularly diri sa Negros Occidental, kita sa duha kapanibag-o nga recovery sa Action Fred. Isa ini ka taga Kawayan, residente sa Banwa sa Kawayan, 35 anyos nga lalaki. Kag ang isa 30 anyos nga lalaki man gikan kon residente sa Banwa sang Hinubaan. Lunsay Action Fred, mga locally stranded individuals ini sila. Pero tinagapasalamat kita kay instead nga magdugang ang COVID-19 patients naton, may ara kita sang mga bag-o naman niya nga record nga recoveries. Pero Action Fred, kagabi may nakita kita nga national news naman nga kagapon wala labot kuno nga pakig-away kita sang COVID-19 pandemic. Bulgar naman sang mga Chinese authorities naman liwat Action Fred nga high alert sila karon bangod may isa naman ka suspected case sang ginawag nga bubonic plague ang ginreport sa Bayanur sa Inner Mongolia region kuno in Action Fred. Actually in-search ta ni gila yung kagabi, do sapat ni siya. Tapos kung makakagat sa imo, do grabe ang kagat Action Fred, no? Dagko balang ang nagyan sa imo sa ining panit. Di ko madugduman ang amo ina kuno Action Fred nga tawag nga virus naman, bubonic plague. Makamamatay man. Kay ti nakaduga man isang Black Death pandemic nga nagpatay sa 50 ka milyon ka tawo sa Europe sa tong 1300s kuno Action Fred. Kaya ang plague isa ay nagka-bacteria nga gina-transmit sa mga flea bites kuno Action Fred balakag infected animals. Kag sa human history, deadly ini siya Action Fred sa mga persona. Kabay pa nga hindi iniya magdamo pa Action Fred, no? Hindi maglambot diri sa aton, diri sa Pilipinas. So far Action Fred,
Na lastly, kahapon nagpatigayon sang joint meeting ang Western Visayas Regional Interagency Task Force kag Regional Task Force COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Agud talakayon ang pila ka guidelines nga ipatuman sa tion nga mabalik na ang biyahe para sa mga locally stranded individuals. Sa karon, suspendido tubtob Hulyo 15. Sa interview kagabi, Action Fred, no, yan pahayag na Bacolod City Administrator M. Ang nga among tiglawas ang syudad sa nasambit nga joint meeting magluwas ko Action Fred sa guidelines. Yan talakay man ang problema sa karon nga backlog sa kaso ng COVID-19 sa Region 6 sa duha ka laboratorio. Tidugang pa rin ang nabuksan man ang issue Action Fred sa authorized persons outside of residence o kung APOR matapos natukiban nga may mga LSI nga nagapakuno-kuno agod makalusot sa borders. Di amoy ng budlay Action Fred kikis abala may ara gyapon sa mga nagabuteg ti paglambot gali pagtest sa ila positive da sila abi pero asymptomatic budlay gid kaayo Action Fred. Para sa complete nga management sa inyong liver detox mag DDX 500 sa kada adlaw kay DDX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kag atay ini man ang may active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-DDX 500 capsule sa kada adlaw. Mas nami pag iniupdan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse, pabakod sa aton immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:57 na ginaatake kita. Wala tuo nga pamiste, wala tuo nga pamalatian. Hindi maintindihan na ang nagakatabo laban sini halin gid sa pungsod China. Anong natabo sa pungsod China man? Nga gani kagaw ang pagambalan didto gid galin sa ila. Ano ang panggilawi sa China? Dinamak? Basi hindi man na. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 na medical check-up konsultasyon libre. Kalitin ninyo. Nagabukas alas 9, tubtob alas 3 ang takna sa hapon dira sa Life Extension Clinic. Importante ini. Labi na subong nga daw hindi mentsidiana ang mga pamalatian. Dira sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang atong ginapangabay, bakal gikamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo ini siya ang makakuha sa mga pamalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Kay sa iban nga pungsod na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagadipinsa sa aton lawas, batok sa pamalatian. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na ninyo sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito
habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Yung Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita, mga balita naton sa probinsya, DSWD may door-to-door sa payout nga ginapatigayon sa Western Visayas. Balita Kapitolyo. Detalye sini. Tungkol Action Marlon Ginubia. Action Marlon, please go ahead. Magalawas sa payout nga ginapatagayon sa Department of Social Welfare Development o na DSWD sa mga kabarangayan, may araman sila sang ginahimo nga ang tawag door-to-door payout sang Social Amelioration Program o kon SAP. Kinehemplo sang DSWD Region 6 ang ila sa day ginahimo nga personal nga pagkadto sa isa sa mga benepisyaryo sang SAP dito sa bahin sang Barangay Avila, Buenavista, probinsya sang Guimaras. Sa diin isa ka SAP beneficiary nga person with disability kag social pensioner ang ila sa di personal nga ginakatuwa kag gindulong ang 6,000 pesos nga SAP. Ang payout kabahin pa ini sa unang batch sang additional SAP beneficiaries o kon mga left-out families nga ginapanagtag sa 21 ka mga banwa kag syudad sa bugos nga Western Visayas. Sa 21, 5 ang ari sa Negros Occidental. Sunod naman nga himuon sa DSWD ang pagpanagtag sa dunga pagid nga mga SAP sa additional beneficiaries sa masunod nga mga inadlaw. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Ginubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Dugangan ta mga balita ka mga isyo. Pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Oy, kapi-kapi na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee na ang gamita. Para sa tanan kompleto sa bilog nga pamilya ga pangapi na kamo, healthy pa kamo. Para kay lula, kay lulo, nanay, tatay, kag kabataan, pwedeng-pwedegin ang Dr. Alfred's Green Coffee. Pwede sa mga estudyante kay nag-aabri ang ilang memorya, nagapagsik ang bata, daw wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Para sa aton mga kauturan nga di makaitsar isa, duwa, tatlo kaadlaw, kape ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room, kaining Dr. Alfred's Green Coffee loaded sang phytonutrients, panawag saya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton kulon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee mabakal na naton sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Ari ho, mayo panugyan sa aton mga mangunguma. Naga-problema bala kamo sa manubo nga patubas. Ari ang solusyon. Gamit kamo Unique Complete Fertilizer. Pinasahi nga abono. May nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang Unique Complete kag 1 ka urea kada ektarya.
Gipi garantisado. Kagdugay magpalay ang paggalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 kayo ni complete fertilizer kag isa ka sulpato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi magaresulta ini sang maayong patubas. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sang unique complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 sina. Madamo ba ang nakabutik? Din ang pamulong-pulong ang presidente dito sa siyudad sa Zamboanga. Medyo wala sa mudo, masubo ang tingog sang presidente. Di iba naton nga mga utod kumo ang ginapanilagan presidente lang. Tanan nga giyos ang presidente, tanan nga hambal sang presidente, balita ginapanilagan sang media. Nagwa ang mga balita niya daw, may masakit si Presidente Rodrigo Duterte? Nga daw kaluya saya. Pagwa sa balita, automatic sabat ang Malacanang. Nga hindi. Wala masakit ang presidente. Nasubuan lang siya. Bangod sang natabo sa 4 ka soldado. Nakita nyo, gambal so sagrat tingog ya, kurog-kurog tingog ya. Nasubuan to siya. Bangod sa natabo nga ang nag-inkwentuhan ay, kag ang nagpinatyanay, katapo sang militar kag kapulisan. Kag may isyo pa nga nagtuluhaw, nga murder, gin paglutang hungod ang mga soldado nga nagkalamatay bangod tinadtad sang bala sa tong ginasuspitsuhan, aligasyon, kahimuan sang siyam ka mga kapulisan. Suno sa Malacanang, balo ka naman, ang kahimtangan bala ni Presidente Rodrigo Duterte, do ato balang nadulaan siya sang kabataan, tungod iya malang kabataan ang nag-ilinaway. Kaya manti, kabalo naman kamo. Palangga sang presidente, pinasakaan sweldo, gindobleng sweldo sa pulis kag katapo sang militar. Disgrasya, natabo pa, kapulisan pa, suno sa aligasyon ang nagpamatay sa mga katapo sang soldado. Amoy na karon, gaginausisa na sang NBI. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Shane Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
kami ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Radio Philippine Standard Time, las 5:22. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Ariho, mayong panugyan para sa aton mga kauturan. Ini ba lang nagatubo nga bukol sa aton lawas? Nagadisturbo ini sa aton paminsaron, base bala mangin malignan tini siya. Amo na nga sang una, pag may bukol nga nagatubo sa liog, goiter, bukol sa baga, tumor, ginapaoperahan dayon. Sana siling tana, halin pa sang una ang pag-opera, wala gid problema. Maayo gid, ugaling, amo na, may agi, may pilas, may pinalian. Pero may natukiban, pagpatunaw sa bukol, amo ini ang Santon Plus Herbal Capsule. Madamo na ang nagpamatuod nga maayo gamiton basta may bukol ang lawas, tunawon inasang Santon Plus Herbal Capsule. Ari, mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Labi na gid kung daw nagadiferensya ng mata nyo, panulok nyo daw nagharapon kamo. Kag manami ang Mighty C kay dipinsahan nyo ang lawas nyo. Labi na gid sa balatian, katarata, glukoma, kag iban pa. Kay ang Mighty C nga alkaline nga vitamin C may natural histamine property. So nami nga upuron sila nga duha, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Ega upod inisla pirmi, wala ginagabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na ninyo pagi sa online, tag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Dugangan ta mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:30. Dire kita, balita naton sa City Hall, Bayulab sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, yara na sa final stage sang proseso antes mag-operar sa Biyernes. Balita City Hall. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Bio-Action Fred, yara na sa last stage sang proseso ang pagtukod sang Biolab sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga sarang makapatigayon sang 100 test kada adlaw. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang CLMMRH, nga boss nga adlaw Miyerkules Action Fred, pati gayunon na ang proficiency testing sa laboratorio sa diin ng RITM ang magapadala sang 5 ka samples kagini ang iga-examine sang RT-PCR machine sang laboratorio Action Fred para mahibaluan kung positibo o kung negatibo sa virus. Subong adlaw Action Fred, Hulyo 7, magapadulong sa lugar ang mga city officials lakip na si Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Sid Familiaran, Congressman Greg Sataya, kag iban nga konsehal para i-inspect ang Biolab. Sa mabot nga Bernes nga daw naman Action Fred, mag-aumbisa na ang Biolab sa pagpatigayon sang swab test kag sa Hulyo 11 formal nga pag-inaugurahan ang amo nga pasilidad. Proficiency test na kami. Ang proficiency test nga that is the last stage for bago i-issue ang license to operate. Nabatian si Dr. Julius Drilon. Sa mga ka-aksyon namon, hindi gid magkalipat nga mag-inom sang Santon Plus Gold. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold, 100% nga natural gikan sa mangosteen, margoso, garlic, balunggay, kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Ang Santon Plus Gold mga ka-aksyon, ang epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation, kag iban pa nga health problems. Ang Santon Plus Gold, 100% nga safe kag epektibo. Mabakal sa mga butika. Kag mag-switch na sa healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayroon sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, kag Vitamin D3. Ang Vitamin D3 ang makabulig babakod sa ating immune system batok sa mga viruses sa iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Dugangan ta mga balita kag mga isyo pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang mga
aksyon gihimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos ga paid program. Standby. Aksyon Radio! Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros, sanon inyong
nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, magbayaw ho, pilason matapos naglab-anay sa siyudad sang Sipalay. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na friend, bao naglap-anay ining magbayaw ho, dira sa may purok saging Barangay Hill Montilla, syudad sang Sipalay, tinalikdan nga gabi ang biktima. Reaction Fred amo si Jesse Aranes, 36 anyos, samtang ang suspitsado ginkilala naman kay Leo Mingilio, 46 anyos. Tanan nagapuyo sa nasambit nga barangay sa pag-imbestigar sang Sipalay PNP. Ining biktima nagapulupan ni hapon action Fred sang nag-abot ining suspect nga may dala nga binangon kag nagasinggitan sang inaway sa gwa sang ila sining puluyan. Way man guro bagting o nakabati bagting ning biktima, nagkuha man sang binangon gilayon ka nagwa kag didto naglinab-anay sila nagwa. Ang biktima nakaagom diri sang pila sa abaga, ulo naman yang iya sang suspitsado. Ti karon duwa sila ti ara na hospital sa sining mga tiniyon action friend. While nga padayon pang investigasyon sang Sipalay PNP sa pinagid ka madalom nga motibo kun nga ang naglinab-anay ining duha ka magbayaw. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin update. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Dire kita pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, arestadong duha ka ginapatihan miyembro naman sang Epogon Criminal Gang matapos nakuhaan sang 3 ka heat sealed transparent plastic sachets na ginasuspetsohan Shabu last 3 kapon sang hapon sa Barangay Tugis, Banwa naman sang Hinigaran. Sinisyang impormasyon gikan sa kapulisan ang Hinigaran PNP kaupod man ang Intel Section sang NOCPO. Ang nag-aresto sila paagi sa search matapos ang lawful arrest sa sining mga arestado. Ang mga arestado, by the way, Action Fred, ang ginkilala sa ila nanday Arman kag Ernel Rivera, Action Fred, Epogon. Samtang diri naman sa
BCPO Action Fred 97 tanan ka violators ang nagkaladagpan, 29 sa Police Station 1, 15 sa Police Station number 2, 11 sa Police Station number 4, 25 sa Police Station number 6, 12 sa Police Station number 7, kag 5 naman sa Police Station number 8. Sa aton mga kaaksyon, nakahibalo ka mabalangat sa sining nga panahon, importante man ang ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga balitian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na, mao mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargos o garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kag sa ato naman nga pagpangape, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo, kaya ang Santon Plus Coffee Mix himo ini siya sa Santon, soya kag malunggay. Nagabulig sa pagpanubo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton kolon o kung tinae, mahapos pagpagwa sang higko sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Balita halin sa patrol, ang Kaaksyon ni Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Ang kapamangkot dire, luto sirado pa. Ang kasino daw abierto na. Parte, katol na giguro ang kamot nila nga magkadto manahor. Timahin niya kay legal ni siya mo. Patag ka sang luto, legal. Magkadto ka sa kasino, legal. Pero kung magbugoy ka, illegal. Kung magbulang ikaw nga wala lisensya sa barangay, illegal. Pero kung magbulang ka sa mga bulangan nga ginabayran buwes, legal. Doon di maintindihan, no? Illegal nga naging legal, legal nga mga illegal. So, hindi maintindihan ang pila ka pulisa sa gobyerno. Ari ho, ginapakilala ang bago nga herbal supplement. Ining Evergreen Herbal Capsule. Madamo nagapamangkot anong epekto sini sa aton lawas sang Evergreen Herbal Capsule. Abyan, nagatinlo ini, nagapabakol, nagabalanse sang sistema sa inyo kalawasan. Kaya ang 7 kasangkap, gintingob sa isa ka kapsula. Resulta niya, Evergreen Herbal Capsule. Ang iya slogan, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kung sobra, ang imo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, ini, iban-ibanan. Pero kung kulang ka sa vitamina, kulang ka magnesium, kulang ka calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amuning sikreto sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. So, sa panahon nga nagaduging ang pamalatian, kinanglan mabakod ang aton lawas. Gamit kita Evergreen Herbal Capsule. Mabakali nyo ini sa halos tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa Philippine Standard Time, 1 minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,